sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radyo, kada Domingo, alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tion sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tion karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig, sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usar sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobal kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan.
magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiun sang Tig-Ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angon sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative o kon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay o kon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa Citizens Suit Provision sa Section 52, may gahom ang sinuman nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo, batok sa kay sinuman nga nagalapas sa mga provisyon sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi, kung sinuman nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provisyon sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ag ang mga silot sini, ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos o kon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas o kung pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga gagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos o kung community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas o kung pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtob 3,000 pesos o kung pagkapreso sang isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas o kung pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan o kun bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtob 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bombo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every
9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuloon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sang Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, a Blessed Mother was always the first protectress of her children. So katahom-tahom. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging-ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayuno naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Ahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagdigad. Nagpakitluoy ako kay Inday Dalia, nga patawaron na lang niya si Dixie. Kag ang laptop kag cellphone, bayaran ko paagi sa akon pagpanglabada. Kag amo na lamang ang akon pagpasalamat, kay nagpasugot siya, nga bawiun ang ila akusasyon kay Dixie. Diri sini nga bahin, padayunon ko ang akon pagsaysay, diri sa Provincial Jail. Nakita ka nga nagalibot-libot sa ila balay. Nga nagalibot-libot ka dito. Maano ka? Mangawat? Wala kuya gani nagpangawat, nay. Nagalibot-libot lang kuya kay gusto ko nga makita si Dalia mo. Kay man, ginaygugma ko siya, nay. Ano? Oy, Dixie, hindi ka gani magambal sa nga mo sina, ha? Basi mabatian ka sang bana ni Dalia, bakulon ka giniya. Tilawan niya eh. Wala kuya mahadlok si Iyaya. Sa gaga ka ba na Dixie mo? Nga nga maluyag ka kay Dalia, kay may bana na ina siya. Kag dason, pariho ka mo nga babayi. Silingan nga hindi kuya gani babayi, nay. Kag ano ka man gali? Lalaki kuya. Boy bala. Boy! Ay, abo, Dixie! Mapatay ako sang ugtas sa imo! Napriso kuya matuod, nay. Apang wala kuya sang sala. Wala kuya nagpangawat. Pero wala sang kaso ah.
Kay ginhimo ko inaya sa ngalan sang paghigugma. Nga wala sang ginakilala nga gahom, agod nga tubson ina. Bugal na ina para sa ako niyan ay. Nagsiling si Chay Tasing nga salamat kuno sa imo pagbawi sang imo akusasyon bato kay Dixie din. Kag silingon mo siya nga kinahanglan, hindi niya pagtugtan nga magpalibot-libot sa balay diri si Dixie, ha? Kay basib lang masaypan ko siya nga kawatan kag matiruhan ko siya. Kago gali, hambalon mo gitang tumboy nga ina, ha? Nga untatan niya ang pagsinabad niya sa imo. Wala naman siya nagapakita diri Amo gani, kinahanglan nga hindi na sa diri magpakita liwat kung hindi sa maluyag nga mapatay. Ambot man gani Kun nga nga nagtumboy ina siya Abnormal naton kung ano masunod sa kaisipan niya, amo na ginabuhat niya. Na, amo na, kaya nagapati siya ka lalaki siya mo, man abnormal. Siguro hindi na magpakita diri si Dixie Amoy ng pangako ni Chay Tasing mo. Tinguhaon gid kuno nila nga hindi na makapakita diri si Dixie. Mayo man. Mayo ka nakakwarta ako sa tumboy nga to. Tugod may ginsugo ako nga kawato ng akong laptop kag cellphone sa balay. Kag ginbaligya ko liwat para makabakal naman sa bago. Mo ang animal nga tumboy. Sa gali nagapanugid kay Dalia nga may babae ako. Masami gali niya ako makita nga may kaupod nga babae. Kag basib na ako magpati si Dalia sa iya, mabudlay na. Kinahanglan makuha ko ang insurance ni Dalia o galing mabulgar nga may relasyon kami nga duha ni Dali. Ito sa mabuang nga daan ako sa babaeng ato. Kag hindi ako maluyag nga maunahan ako sang iban. Hindi ko pagtugtan nga maagaw sang iban sa akong si Dali. Kag kinahanglan ko ang madamo nga kwarta. Bingka! Bingka! Init pa! Ay, may bingka Oh, bingka! Baklan ko si Redin Para nga may pamahawon siya karon. Oh, init pa! Hoy! Bingka! Hapit di anay! Oh, ara na siya. Uy, lubag ulang ini siya diri nagalibo daw. Ma'am, aring bingka init pa ni ma'am. Tagpila ina? Sa imo libre lang Ay nga libre lang haw. Makita ko lang ikaw. Tuma na nga bayad ina sa akon. Dixie? Ikaw? Bombo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Philippine Standard Time, 15 minutos na nakalipas sa takna ng alas 4 sa hapon mga kabombo. Antes kita magpadayon sa aton si matahom nga drama yari ana isa ka flash report. Upod sa kay Bombo Carla Defensor mga kabombo may isa ka engkwentrohan ay sa tunga sa mga militar kag Nupe People's Army diri sa Central Negros. Ara subong sa aton linya si Bombo Carla Defensor. Bombo Carl, come in.
Yes, Bombo Jazz. So isa naman ka-encounter no ang nagluntad sa area sa Central Negros sa Bombo Jazz. So wala pa sang kung iniging kumpirmar no ni Brigadier General pasaporte Bombo Jazz. So sa subong wala pa gid ini sila initial gid nga mga information pero confirmed nga mayara sang encounter nga nagaluntad sa area sang Central Negros Bombo Jazz kagang ginalantaw diri nga area mo basta hindi pa gid ma-confirm pero gihulngan sa tunga sa gihulngan kag Moises Padilla Bombo Jazz. So subong nga padayon ang investigasyon ko ng pagkuha sang information sang 303rd Infantry Battalion Bombo Jazz na nagaluntad nga encounter sa Central Negros Bombo Jazz. Okay. Bombo Jazz, amoy na ang report gikan sa Federal ni si Bumbo Fermeda para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Assistant Overall Navarro sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Maraming salamat sa kay Bombo Carla Defensor mga kabombo. Bantayan sa pila ka mga public affairs program sa DYWB Bombo Radyo Bacolod ang matulid nga detalye sa sining encounter na naman sa tunga sa mga militar kag sang rebelding New People's Army. Balik kita sa aton si matahom nga drama. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Wala gid gintuman ni Dixie ang paandam ko sa iya nga hindi na magbalik-balik sa apartment ni Dalia. Tungod isa sila kabes, nagpakuno-kuno siya nga madugbaligya sang bingka. Agud lang nga makita si Dalia. Sa pagpadayon ko pagid. Oo, ako ni Dalia. Gusto ko lang niya nga makita ka. Kay nahidlaw na gid ako simo. Gaay ko man nga nagatakurong kagid sang mayo. Kay nahadlo ka galing nga makilala ka? Hoy, Dixie, nga nagkadto ka pa diri? Akig nga daan si mo si Reden? Kung makita ka niya diri, basi kung masakit ka pa sa iya. Siya na to nang dapat nga mahadlok sa akon. Kay nakahibalo ko nga nagaluib siya sa imo, Dalia. May babayi na siya nga ginaupod-upod, perme. Kag Dalia, maabot gid ang adlaw nga matanga ka sa Hoy, angin. Dixie! Wala ko maluyagi na, ha? Gani maglakat ka na. Kipasi kung makahibalo si Reden, nga nagkadto ka naman dire. Patihi lang ko bala. Ako naghahambal ko sang matuod sa imo ya, Dalia. Wala kaya ginahigugma ni Reden. May babayi na siya ya. Pero ako Dalia, sa pagkamatuod lang niya, sinsergid ko yan sa imo ya. Hindi ko ikaw yung pagpaugtason. Sige na bala, Dalia. Mag-upod ka na bala sa akon. Mainlop kita Ano? Nagbuang ka siguro ay. Uy, hala. Halin ka di ha? Maghalin ka, Dixie. Pahibalon ko si nanay mo ha? Kag ginaistorbo mo man ako diri gihapon. Hindi lang bala magpanugid kay nanay bala. Nakaibalo naman na si nanay nga naluyag kuya sa imo. Kag nakahangop na siya sang balatsagon ko. Balatsagon bala sang isa ka lalaki. Nga ginbasted sang isa ka babae nga iya ginahigugma. Maghalin ka na gani. Halin na. Ate huo mahalin ako. Pero mabalik man ko diri gihapon. Basta nga makita ko lang ikaw ya. Bisan mag-ulan pa bangkaw. Wala ka ginagatanda, Dixie, no? Nagsiling na gid ako sa imo nga hindi ka magkanto dito. Bisan maglabay-labay lang sa apartment nila. Apa nga nagakanto ka dito gihapon? Kag nagpakuno-kuno ka pa nga manugbaligya sang bingka. Kay sino mo ato ginkuha? Kay nang ibang Nagalsada ako sa iya. Para lang makabaligya ako kay Dalia. Para bala bisan paano makita ko siya. Kay naidlaw nagigya sa iya, nay mo. Ay, abo! Ginapaugtas mo gid ako! Gusto mo ba lang nga magtiruhan ka ni Reden? Ha? Wala kaso, nay
Bisan mapatay, kuya. Basta para lang kay Dalia. Malipay na ako sina. Lipay sa kagaga mo! Hoy! Babayi ka! Babayi ka! May matris ka! May boobs ka! Wala sang itlog na nagakabit sa imo! Ay, ang botsi mo na ya. Si Nanay Blado hindi kini makangop mo. Nakaibalo na ko na nga babayi ko, Pero dagway ko lang na iya. Pangabalatsagon ko yan, ay. Lalaki gini, lalaki gi kuya. Himan, kuya. Kag si Dalia lang yan ay ang ginahigugma ko. Wala na sang iban. Pero may bana na siya! Wala kaso, Sa pilakadlaw, makahangop gina siya sa akon. Nga ako lang yung lalaki nga nagahigugma sa iya sang matuod. Hello? Day Dalia? Imang? Ikaw ini? Oo, Day Dalia. Si Papa mo! Ano si Papa? Ano si Papa? Patay na siya, Day! Ano? Anong siling mo? Patay na gani si Papa mo, Day! Kagabi, ginsaka kami diri sa kawatan. Sa kwarto siya rin, Papa mo nagsulod. Dason, ginbuno siya dahil sa kawatan. Ginbuno sa tiyan. Sa ospital na siya napatay, Day. Hindi! Hindi mahimo! Hindi mahimo nga mapatay na si Papa! Si Reden, pahibaluon ko siya! Dalia, gusto ng ina. Gusto ng ina. Hindi natin kagustuhan ng talang nga natabo kay Papa. Apang na-report ko na sa kapulisan ng talang ngayon Kag subong, ginapangita na nila nagpatay kay Papa. Mga sapat sila. Mga kawatan. Nagabukal gid ang dugo ko kung makadumdum ako. Gapating tigulang, na batas pa di nagapat yun. Kadyutay lang sa nakuha nila nga mga gamit sa kay Papa. Apang ginbuhat pa nila ina kay Papa. Ginkuha pa nilang kabuhi. Kagayhan may labot tiring tumboy nga ina nga si Dixie. Ano? Si Dixie? Oo. Tugod na kagwa na sa prisuhan mo. Apang himal inato na. Kung naghahandom pa sa pagpangawat sa kay Papa. Ano na lang karon matabo sa mga negosyo ni Papa man? Butungo na lang inasang bangko. Kag si Manong Brandon ang nagaatipan sina karon. Kag ang balay nga ini. Butungo na sang bangko. Kag ginaplano na lang ni Manong Brandon nga ibaligya ang balay. Ha? Kadako sa mansyon nga ini? Kag siguro kadako man sang bilis ini kumabakal na? Nagsiling si Manong Brandon nga tungaon kuno namon ang bilis ini. Matapos nga mabayaran ang property. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa aton platuntunan Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamo man may kasaysayan ipadala lang diri sa aton platuntunan
Provincial Jail, DYWB, Bombo Radyo, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Subong nga may aras ang coronavirus